Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pizza 14 na bulan sang Enero tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal perer na nawagan sa PNP kag PDEA pabakuron pang kampanya batok sa ilegal nga druga. Leonardia handa maghatag proteksyon sa mga saksi sa pagpatay kay Barangay 2 No. 1 Kagawad Romeo Canlas Jr. Punong Barangay Ricardo Danoy nangabay sa driver kag operator hatagan solusyon ang problema sa kakulang sa salakyan sa Handumanan Libertad nga ruta. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga ginpaidalom na sa state of calamity ang bugos nga probinsya sang Batangas matapos maglupok ang Bulkan Taal. Ginpalayag ang deklarasyon sa special session sa Sangguniang Panlalawigan sang Batangas. Base sa uli nga datos sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management nga opisina, tob-tob alas 11 sang aga naglabot na sa masubra 16,000 ka individual o kon 3,000 ka pamilya ang nagbiya sa tagsa nila kapuluyan. Ginapatuman ang total evacuation sa mga lugar nga sakop sang 14 km radius halin sa Bulkan Taal. Sa karon, yara gihapon sa alert level 4 ang bulkan bangod sa padayon nga pagtayog sang mga linog. Ang report, delikado ini kung padayon nga ginauyog ang sa edalom sang duta, labi na gid ko malapit sa baybayon, posible makatuga ini sang tsunami. Kabay pa nga hindi maglabot sa amo sina ang mga hitabo samtang ang aton gobyerno nagahimo sang tanan nga tikang agudyadto mabuligan kag manginhilway sa anuman nga hitabo ang pumuluyo malapit sa Bulkan Taal. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Good morning anay. Sa aton sini mga plantador gamay itdalag ko man, ari ang dugang nga pamaagi sa pagpatinad ninyo sa inyo patubas sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono,
may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potas para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga yunik kag duha kabag sang urea antes magsira ini. Magaresulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Magyunik complete fertilizer na para sa mainoswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa duga nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Good morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental sa mga merkado. Morning. Ara na, nagalambiyong na ang amon patrol sa pila ka mga merkado dire sa dakbanwa sang Bacolod. Idulong nila sa aton ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, katulad sa gagin hambal sa kahapon may pagsaka, may pagpanaog sa pila ka mga presyo sa mga isda, no? Subong sa merkado. Ang batikuling subong Action Fred, or rather ang marot naglubo ang presyo as compared kahapon, no? Ang marot subong sa tagpila. 200 lang kilo. 200 ang kilo, no? I-compared mo kahapon ni sa Action Fred, 240. So, nagnubo ni siya, ikumpara kahapon. Sa kay Maymay, may marot man siya mga batikuling. Ang batikuling tatagpila? 220 lang. 220. Ang batikuling ni siya, Action Fred, dadagko ni siya. Klase sang marot, pero pula ang ikog siya ni. Ang tuloy, subong pila? 100 lang. 100 ang kilo, bayad na ni siya. Ikumpara kahapon, pero ari pag Action Fred, may ari nga duha ka klase sang lubo-lubo. May bahol. Ang bahol mo nga lubo-lubo? 140 man. 140. Yung isa, nga ordinaryo nga lubo-lupino. Pariyo lang sila. 140 man. Ang bulinaw? Bulinaw. Pariyo man, 140 man. 140. Sakay may ni siya Action Fred, no? Amuli ang presyo sa nga isda. Sakay may ayon. Pero dire kay
Ungi, matani siya, no? Ano, bulaw. Tagapila subong. 280 bulaw. 280, mas naglubo siya 20 subong as compared kahapon nga 300 sa Action Fred. Amo ni ang pag-bago, medyo pa ipagsaka, may panaog. Ang supply subong, by the way, Action Fred, kasarangan gid lamang, no? Kahapon, jutay lang tong supply, pero subong ya kasarangan, I think masarangan ni sa ato sining mga kauturan ang iring presyo subong sa isa, no? Sinini patula da. Ni Pato, gapangamusta, siling ko ganibaw, pagkabot ko, rekta na to sa iya nga dutihan, no? Kapihak Action Fred. Siling ko gani, maayo pa ning aga pa, temprano pa, damo na awards. Siling na gani, temprano pa bugtaw para damo awards. Anyway, direct kay Lini Action Fred, Blue Marlin, no? Ang Blue Marlin ta subong ni tagpila. 450, so steady siya. Pero ang ano ni siya, ang tabas, no? Tabas nga isda, ang tabas siya tagpila. 180. Oh, 180 nubo siya Action Fred kahapon 200 ang tabas. So subong yan nagnubo ang presyo dito sa piyak naman sa kay Bibit Action Fred bigin pa mangkot man naton ang presyo subong sa nga pasayan. Ang small nga pasayan kag may bra 200 pwede ka bakal 200 per kilo. Pero ang dagko gijaya ay lang kamulag ko na naton Action Fred. Amo ni ang bilisin ni is 380 per kilo. So far amo to ang nakita naton nga available subong, no, sa kay Bibit. Amo na nga sitwasyon, may pagbag-o sa presyo sa isda sa merkado, mayad ang presyo is kumpara mo kahapon nga adlaw. Although may ara mga isda nga steady falls, no, steady ang presyo. Ang supply sang isda Action Fred, base man nato sa pagpangusisa man kay Mr. Ruben Casipi, ang supply nagikan sa area sang Tabaw. So nagabot ang taga Tabaw, ang panalagko naton way gidya tangigi, pero ang diriya Blue Marlin ang kalabanan kag ang tabas, no, gikan sa banwasang hinubaan. While ang iban mga isda kaangay sining pangros tag 200 sa area naman sang Sibukaw, Barangay Banago. So aming presyo sang isda sa Burgos Public Market. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Daw kanami Lusgos Pasaya, no? Nablang gapisik-pisik pang pasayan, lusgusan mo siya, sus kanamit. Ang mga panglutos na subo, nabutangan lapaitan, pagkatapos ng dako kayo nga puti, blang sibuas Bombay, dekorasyon mo sa babaw, sa pagkanamit. Oh. May salawsawan ka nga sinamak, may katumbal, abe, diablo nga katumbal, ibutang mo, so sa pagkananam, sa pagkanamit. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 ng libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Pamasyar ka muna. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Langkoy bakal kamo sang ila produkto nga halin pa sa Amerika. Ining mapatihan gid pinakasikat nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na kay bisan sa Amerika kagkaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kaalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 pwede na mabakal sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Diri kita, mga balita nga nakipo naton sa Kapitolyo. Vice Governor Ferrer nanawagan sa PNP kag PDEA pabakuron pang kampanya batok sa iligal nga droga. Balita Kapitolyo. Detalye siya ni upod kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May liwat nga panawagan si Acting Negros Occidental Governor Jeffrey Ferrer sa mga katapo sang Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA kag Philippine National Police nga kon pwede pabakuron kag pasangkaron pa ang kampanya batok sa illegal nga droga. Ini matapos nga naobserbahan mismo ni Ferrer nga sunod-sunod ang mga Resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw una nga bula 36-25. Una nga bula resulta 36 kag 25. Second draw, ikadua nga bula 11-35. Ikadua nga bula resulta 11 kag 35. Third draw, ikatatlo nga bula 32-13. Ikatatlo nga bula resulta 32 kag 13. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ariho, solusyon para sa nubo nga baklanay humay, kinanglan dako ang aton produksyon, kinanglan gamit kita, unique complete fertilizer, pinasahi ini nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sampuno, putas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang 2 kasakos ang unique complete fertilizer kag 1 ka urea kada hektarya, gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. I-follow up ninyo sang 3 ka unique complete kag 1 ka sulfato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi resulta sini. Dako ang inyo mangin produksyon. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mamakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makikangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Ibalik ng report sa aton patrol, mga insidente kag aksidente, mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred ginabulong sa Regional Hospital ining 44 anyos nga lalaki matapos nga ginlabo sang iya lang man nga manghod sa banwasang Binalbagan alas 7:30 kagabi. Ang biktima diriging kilala kay Rodrigo Bertolano, nagapuyo ni siya sa sitio Pito, Barangay Biao, sa Banwasang Binalbagan. Actually, nitabo ni 7:30 kagabi, pero alas 4 na sininga kagahon gindangat dito sa Regional Hospital. Matapos nga nakaangkon sang pilas sa iya sininga kilay, subong man sa iya sininga kamot. Now sa record sa Regional Hospital, ining si Rodrigo Bertolano, Action Fred, tuyo kuntani ang pacify. Nagmaoy, sunod sa likasyon, nagmaoy ang iya sininga manghod. Ginpalapitan sini Action Fred, ang iya sininga manghod, likom sa ihibalo. May uyat gali nga binangon, kulpi lang ni siya nga ginlabo sang iya lang man nga manghod. Vehicular accident na tabo man sa Lopez Haina, banwasang Borsia, ang biktima ging kilala kay Adelfa Toliosa. 59 anyos, taga Purok Islabong, Lopez Haina, banwasang Murcia. Din ini siya ang nakaangkon sang pilas sa iya sininga tiil. Ginapatihan Action Fred, fractured ang nawalang bahin sang iya sininga tiil. Now sa record sa Regional Hospital, ining biktima tuyo kung tani magtabok sa dalan kay makadto ini sa eskwelahan suga masugat kung tani sa iya sininga apo. Isang aksidente nga nabungguan sang isa ka single nga motor. Samtang mag-amay mano sa syudad sang Kabankalan ang naaksidente sa may crossing landing Kamingawan sa syudad sa Kabangkalan. Biktima diriging kilala kanday Jomar Laparan, 14 anyos. Nagapuyo ni sila sa sitio Malangsa sa barangay Uringao sa syudad sa Kabangkalan. Diin ining si Jomar Laparan ang nakaangkon sang pilas sa iya sini nga tiil. Samtang si Dominador Laparan, 40 anyos ang nakaangkon sang pilas sa iya sining guya ginapatihan fractured ang natuo o na rather na walang bahin sang iya sining tiil. Now sa record sa ospital ining si Dominador ang gadalas ang iya sining single nga motor ang kasabi ang iya sining bata. Pang aksidente ni siya Action Fred nga na side swipe o nabungguan sang isa ka truck. Mani Action na Fred ang balita gikan sa patrol. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, hindi gid magkalipat nga ang Soundton Plus Herbal Capsule kagang may TC, isa ini ka the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pakolab, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kapi-kapi kita.
Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract para sa may mga diabetes, maayo gid ini kay wala iniya kalamay, natural sweetener lang. Ang pagtuon sa mga sayantipiko dito sa Amerika, nadiskubrihan nila nga kung berde pang kape, porte gali ka powerful sa inya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee, ginimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin, loaded pa ni sang phytonutrients. Nagabulig ini siya. Patunaw sa atong ginakaon, panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. Ang iba naton nga mga utod, 2-3 adlaw hindi makaitsar, abyan, delikado na ina. Kapi-kapi ka lang, enjoy ka lang sang Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Resulta sang loto pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Santon Plus Herbal Oil, balanyos ini nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Timing gini,
para sa matugnaw nga panahon ang pagkalatunaw sang ay sa iban nga pungsod, paguyop sa ngangin sa aton putik tugnaw gatuga pamalatian. Kinahanglan naton ang epektibo nga inugbanyos para sa pagpalanakit sang aton kalutalutahan, sakit yan, sakit puson, butod dyan sang kabataan. Epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita, ang jackpot naton 29 milyones, 29 million. Kombinasyon in any order, 36, 51, 9, 46, 14, 10. Resulta sang 655, 36, 51, 9, 46, 14, kag 10. 645 kita, ang jackpot 8 milyones, 8 million. Kombinasyon in any order, 35, 12, 39, 15, 4, 45. Resulta sang 645, 35, 12, 39, 15, 4 kag 45. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na, Santon Plus Herbal Capsule. Ini bala nagatubo nga bukol sa lawas, hindi nyo pagpadugaya, basi mangin malignan pa ina. Kinanglan, matunaw ina siya. Sa una, ini mga goiter, bukol sa baga, tumor kag iban pa, ginapaoperahan ina. Ang pagpaopera okay man, ugaling may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule, ang mga bukol na nagatubo sa inyo lawas, iya ina tunawon. Ini mga arthritis, tumor, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. So, hindi pagpadugaya. Kung makabatyag nga may ara nagtubo nga bukol, tunawa dayon paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Mas mabakod pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule i-kombinar nyo sa Mighty C. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na dire kita. Balita naton sa City Hall, Mayor Leonardia handa maghatag proteksyon sa mga saksi sa pagpatay kay Barangay 2, number 1 nga kagawad Romeo Canlas Jr. Balita City Hall. Detalye siniupod kay Aksyon, Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayon nga Action Fred, nagpasiguro si Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga hatagan sang proteksyon ang mga saksi nga magabulig sa pagsulbar sang kaso nga pagpatay kay Barangay Kagawad Romeo Canlas Jr. sang Barangay 2. Sa press conference kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Leonardia, iya na ginistorya si Bacolod City Police Office Director Colonel Henry Biñas kag ginhambala niya ini nga sulbaron ang mga kaso. Nanawagan ang alkalde sa mga saksi nga magpalapit sa kapulisan kag nagpasiguro nga tagan ini sa nagakaigo nga proteksyon. Hindi naman luyag nga maghatag sang konklusyon ni Leonardia nga droga ang nanging motibo sa pagpatay sa barangay official. Sabay naman ni Bacolod Vice Mayor Alcida Familiara, nagalao mini nga padalman sang kapulisan ang pag-imbestigar sa pagtiro kay Canlas. We are appealing to the public to come forward and
protection will be given. Nabatian si Bacolod Mayor Evelio Leonardia. Atin gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayaras ang tatlo ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Mayara ini sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga maginom sang pinakauna nga kape nga mayaras ang Vitamin D3. Babaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. May TC ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Amo ini siyang nagatipan sa aton mata nga hindi kita manginharapon, hindi magkarap-karap ang aton panulok, hindi kita dali-dali malatnan sang katarata kag glaucoma. May TC ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Nagatipan, nagatag proteksyon sa aton mata. So, hindi magkalipat, may TC ang alkaline nga vitamin C para sa masiri nga panulukan. Mas mabakod bagid kuning Mighty C ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kay wala ni gabulag ang duha. Gaopod pirmi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C sarang na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos sining
pagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Patayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong tag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Time las 5:43 na. Happy birthday ko no. Ika-50 nga kaadlawan karong adlaw kay Mary Ann Ramuran. Mary Ann Ramuran, happy birthday karon nga adlaw. Diri kita
punong barangay Ricardo Danoy nangabay sa mga driver kag operator hatagan solusyon ang problema sa kakulang sa salakyan sa Handumanan Libertad nga ruta. Detalye sini upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, nagpatigayon sa hinunanon si Barangay Handumanan Kapitan Ricardo Danoy sa tanan nga mga operator kag driver sang salakyan nga nagabiyahe Handumanan Libertad. Agud istoryahan ang reklamo sang mga pasahero nga jutay sang salakyan kon gabi kag nagapila ini sila dira sa may Libertad nga terminal. Suno kay Danoy, ila na hilisugtan dito aksyon na Fred nga magabiyahe sila tubtob las 10 ang gabi kag sobra pa dira kon mahimo lang para hindi man mangangin kaluluoy ini mga pasahero. Dugang pasiri kung hindi magtuman ini mga driver kag pa operator, magpadala siya sang sulat sa LTFRB o kon Land Transportation Franchising and Regulatory Board agud isugid ini nga sitwasyon. Kag maga-process ini siya, tun-an niya kung paano maka-request sang mga bases halin sa series mismo agud nga makabulig sa pagpasakay sining mga nagaantos nga pasahero kada gabi sa amo iya nga ruta. Inang balita, ini sa Action Brian Morden report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:44 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47 na. Aber, dire kita. Mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, arestado ining 38 anyos nga lalaki matapos na aktuhan sang mga kapulisan nga nagbaligya sang ginasuspect sa Shabu sa barangay 27 diri sa syudad sa Bacolod. Ang subject diri o kanang suspect ng kalalakay Hernandi Asis, nagapuyo ni siya sa Purok Cereza 2, barangay 27 diri sa syudad sa Bacolod. Nausunod di kay Police Major Reynante Humugan.
Hepe sa police station na number 4 ining si Diasis ang ginakabig nga illegal drug watch list sa ila sining station. Kag naaktuhan gid ka ina nga nabaklan sang ginasuspitsuhan siya bu sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno police posture buyer. Now nakuha sa suspect ining 5 tanan ka plastic sachet sang ginasuspitsuhan siya bu nga may street value 60,000 pesos. Action Alvin? Yes, sir. Daw sige-sige na, no? Umayo gali action Fred, no? Daw sige-sige man ang baligyanay, sige-sige man dakpanay. Wala untat mga dakpanay, wala untat mga baligyanay. Grabe man ang nagabaligya action Fred, no? Kulpa lang gina kapital niya, kabig dako. Subong ati, way gisa may mo, kay lig si Diasis ang priso karon action Fred mo. Sa custodial facility sa police station number 4. Sa station number 1, dismayado man ining taga San Jose, Iloilo matapos nga ginaligar na kawatan sa downtown na area. Nga tagreklamo diri kilala kay Kevin John Santiago, 27 anyos. Nagapuyo ni siya sa Molo, Iloilo. Now, nagpa-record sa diin suno sa aligasyon sa tagreklamo mga alas 10 ang na kagabi samtang yara sa Bacolod City Public Plaza. Na-discoveryan sini Action Fred nga niya sini nga kahita nga may unod kwarta kaga iban pa nga dokumento ang nadula sa iya sini nga pulsa. Nagapati ang tagreklamo nga isang naman ka wala makilala nga tagpangawat ang nagkuha sa iya sini nga kahita. Dugang pagid nga balita Action Fred sa station number 1 nakawatan man ining si Robert Jan Oro. 32 anyos, taga Purok Bayanihan, Barangay Panago, diri sa siyudad sa Bacolod. Sa diin sa aligasyon man sa nga tagreklamo mga alas 9:30 ang tak na kagabi samtang yara sa may Rizal Gatoslao, Barangay 12, diri siyudad sa Bacolod. Na-discoveryhan man sini ang iya sini nga kahita, wala naman sa iya sini nga bulsa. May unod man ini nga kwarta kag importante man nga pagkabutang kag ATM cards. Action Alvin? Yes, sir. Daw nga pagkatapos nga wala untat man dakpanay sang Cebu, daw nagsugod naman ang kinawatay. Oo, nag-shift naman, mambal daw delikado magbaligya siya po. Bulan pa lang sang Enero, no? Kalabanan nga mga pickpocket kinawatay nagakatabo ini sa bulan sang Agosto, inablang tigkriwe. Oo. Subong daw gamuda ng kinawatay pickpocket kagiban pa. Muning balantayan man Action Fred, especially along downtown na area, kay ang kakatabo Action Fred. Kunti, ang iban nadlog na magbaligya siya, bukay sigurado dakpon, at area, shift anay sa iban nga kurso. Shift anay sa kurso nga pagpangawat. So, muli Action Fred mo, kalabanan sa nga iban nga mga tuklo wala, along downtown area. So far, Action Fred, ang balita sa patrol. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51. Ang kawatan, mangawat na kon may ara sang ginatawag balang kahigayunan. So, hindi nyo pa tagait tsansa nga mangawat sila. Kalabanan natin kung maglakat kas downtown, mangumpra ka, pagkatapos abrihan mo ng pitaka mo, damo da libuhon, masiplatan sang mga pickpocket nga grupo, sulusundon kanila sana. So, hindi pa tagay kay gayunan, kag hindi pa tagay tsansa nga kawatan ka. Inablang oportunidad nga mangawat sila. Amo ina ang nagakatabo, ikalabanan sa pila naton ka mga kauturan, mangumpra nagilang sa downtown, ibilad ang kwartada, sa damo tao, ti wala ka kabalong, kaingod mo na, kagkaiping mo na, kinatiskopyo mo lang na ang bulsa mo. Amo ning mga kawatan niya nga purting abilidad, kadlagko sa mga lawas, iban pikahan pa, purte. Siling mo daw mga matso nga mga personalidad, pero purtik tamaran, kawatan, ang kinabudlayan sa iba niya, amo yang ila ginabantayan. Baho, ibang nga pangalimos, lagko palawas akon. Lingko lagi na ibang nga trabaho da. Mapakilimos ka lang, kada ko ulawas mo. Amo na mga tao nga tamaran, bla. Nga mapakilimos ka kada ko ulawas mo. Wala mangita ka obra, bisan ano lang klase obra, basta nga matarong nga obra, galing ti mapos siya mo, no? Humlad ka lang kamot mo, hapos ang trabaho. Ti
adlaw-adlaw libot ka lang, dako man ang ganar mo. Amuning, kung kaisabla, luwasa may mga diferensya na gimanabi, nga kinanglan, na giman buligan, ang iba niya kadlagko sang lawas ba, o nagapakilimos. Panawagos na tamaran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Live fix. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!